Manila, Rock. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09. This time check is brought to you by Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:09 Action Radio Philippine Standard Time. Sa luwat na mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports After Edition. Inyo ka-action na Marlon Hiruboya sa Pizza 28. Katapusan nga Martes sa bulan sa Setyembre tuwig 2021. Dali na lang ang Pasko. 88 dias na lang Pasko na. 25 kaadlaw antes ang tuwig 2022. Dari kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal. Bangod tuman ka Taralopando na nga balita dari sa Negros Occidental Kaksuran sa Bacolod. Ang record-breaking pinakamadamo, pinakamataas nagatuga na sang alarma sang tasatag sa Kabacolod nun kag Negrosanon. Ang ginatubod naton dari way sang iban kundi ang kurulbaan kag makamamatay nga COVID-19. Sa bahin sang Negros Occidental si Governor Bong Lacson liwat nga nag-aayo sa mga sanon sa mga wala pa makapabakuna kag sa mga nagaduha-duwag yapon sa pagpabakuna. Dapat dulaw na ina sa pensar. Dapat kay importante suno sa gobernador ang pagpabakuna sa karon. Tangod magluwas nga lapit na 4,000 ang kadamuon sa mga kaso nga daw paljet lamang nga nagasurip ang pagdamo. Kada adlaw damo man ang mga nagakalamatay. Kag ang kalabanan nagakapatay mga ka-aksyon wala gid mabakunahan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang COVID-19 napamatudan na nga wala sang ginapili kung sinong isa nga tapikan. Tangod pati gani ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental nga isa sa may pinakarako nga papel sa kampanya agod awayan ng COVID-19. Agod sa kasuhon ang mga naga-positibo sa COVID-19. Subong ti amo naman ang tinapikan sang virus. Si Governor Bong Lacson subong nga adlaw kay na sa aga nagkumpirmar nga si Dr. Ernel Tumimbang wala man makalikaw sa COVID-19. Nagpositibo man ang resulta sa RT-PCR test. Gani ang panugyan sa gobernadoros nga may paaman pa gani nga medyo pakitlooy na mo. Kag pangabay, ayo. Ang please magluwas sa pagsunod sa health kag safety protocols. Dapat nga magpabakuna na updan sa paghalong. Bangod mi sino man nga tinuga mga ka-aksyon subong diri sa dutang na tawhan, wala gid sang likaw kung tapikan sang COVID-19. Action Radio. Amo nang dapat nga tandaan ninyo ang pagpagawa sang test results mga ka-aksyon sa ginapadalang swab specimen sa molecular laboratory sa Silay Hospital. Alo apektado man subong medyo hinay nga atrasado anay ang pagpagawa ang ginalinan siniti sa gihapon. Bangod sa pagpositibo man sa COVID-19 sa pila sa mga encoders kag frontliners on the rescue. Ang ikaduwang molecular lab sa gobyerno provincial sa bahin sang Banwa sang Valladolid. Ang kalabanan nga swab specimen dito anay ginapadala agod hindi magpinunsok sa Silay Molecular Laboratory. Ag hindi maghala ka tunga nga blasang hulat.
sang ila sa nga resulta ang mga tinuga nga nagpa-swab test. Aksyon Radyo. Samtang ano pagkiniban sa nga balita sa bahin sang lokal. Wala sang COVID-COVID, importante makabaligya sang Cebu. Agod makakuwarta. Bypass operations na naman daw kaangay lamang sang non-stop kag midling nga musika. Alos way naging sa untat ho. Ang baligyan ay isang Cebu diri sa Bacolod. Untat man pinalang kadlaw. Pero sunod nga adlaw ara naman. Sulong hapon maka-aksyon sa Purok Tar Apple. Sa Purok Tar Apple 1, Barangay 27. 27 na naman. May 5 ka mga persona ang nagkaladakpan. Tao sa 5 dari may 2 dari ka babayi, 3 ka lalaki ho. Kung hindi Barangay 27, Barangay Banago o kung Barangay 2, saan o pa naman? Saan o pa nga adlaw maubos-ubos ang supply sang sabo sa syudad? Di tayo maghambal nga hagan-hagan kung magaganagan, problema yapon na dapat ubuson gid. Daw dulce lamang ni ginabaligya sanggi ho. Din gid naghalin kung kagsinong nagasupply sa di ko mayara gid man. Plus ang report mga ka-aksyon nga sa siring by bus operations, ano katuod ang report nga mayara sa nagkapalagyo? Grabe nga panimaho kag palamatin anto sang persona nga nagkapalagyo ba? Di kon magpalagyo ka, dugang nga kaso mga ka-aksyon ay hindi ka ginapag-untatan sa mga otoridad sa papangita, matultulan kag matultulan gina sa ulihi ang iya sa destinasyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Asurasod nga coordination meeting sa papatukod sang Bacolod General Hospital ginumpisahan na. Serye ini sa mga pagsinapol parang mapadasig-dasig man na ang pag-asikaso nga makaangkon sang kaugalingon nga hospital sang gobyerno ang syudad sa Bacolod. Kung hospital sa Bacolod, damo hospital di galing ti private. Mayara man pampublikong hospital ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pruti sa ngalan nga Regional Hospital. Napaidalo man iya sa Region 6. Di dapat nga ang surad sa Bacolod makaangko na gidman sang kaugalingon nga hospital. May hospital ganing kasapatan ang tao pa. Amo ning pinaka-importante mo. Subong nga nagalapit ang kampanya kag eleksyon mga ka-aksyon, bantayan nyo ba na? Pamatiin nyo ba lang ginawa sa sungad sang pila sa deka mga politiko? Aragin niyang pang-ikayong lawas nga programa nga proyekto. Nakikbina sila sa nga tikal daw, bantay pamatiin nyo ba? Ano pagkidibas sa nga balita lokal, pila ka mga kandidato sa 2022 nga eleksyon sa Negros Occidental, handang-handa na, preparado na, hindi kay sa pagpangampanya, kundi pa pwede mga kapangampanya, kay basyo kung makasuhan ka mo ha, kundi handa na sila sa pag-file sang Certificate of Candidacy sang ila sa nga kandidatura sa Commission on Election, ang tandem nga Lacson kag Ferrer. Sa una pa lamang adlaw sang filing sa Oktubre 1, ang petsa, Biyernes ang adlaw, ma-file sa gihapon sa amuman nga posisyon. Mapare-elect sila nga duwa. Tag-same ang tandem nila maka-aksyon. Lacson for Governor, Ferrer for Vice Governor. Ang iban pa nga mga re-electionist man nga provincial officials maka-aksyon, ma-file man sa siliman nga adlaw. Pero ti mayara sang dapat sundon nga oras. Ay mayara sang pangabayang kumalik nga kung pwede, hindi na magtingob. Matamat lang. Kung matapos isa, 2, 3 file, dapat guwa sila kay may masulod nga iban. Safety protocols mangyapo na. Ang balantayan diri maka-aksyon bangod sa karon tuma na katunog. Ang ngalan ni Anay City Administrator kag-anay Congressman sa Bacolod, Atty. Jan Urula. Katulog ngalan niya nga mag-file man sang kandidatura ho bilang gobernador sang Negros Occidental. Pero ang ngalan nga Urula hasta subong daw nag-isahanon pa lamang.
Away pa sa nagatuhaw kung sinong katandem sa di ko may aragid man bilang vice-gobernador ay budlay magdalagan biya nga katandem. Ang nagaisahanon ka lang, dapat may katandem ka nga vice-governor. Kabangkot diri sa nung kuwaon ay hani Orula kumayara sa nga kuluwaon. Kaya daw halos sa tanang makaaksyon nga mga kilalang kilala nga personalidad kon pamulitika ang paghahambalon. Diri sa Negros Occidental, duwara naman ang habyog nila tanan sa tandem nga Governor Lacson kag Vice Governor Ferrer. Diba si ang guasin ay suluhi, way na pudyuton si Orula. Una sa balita, una sa aksyon. Ang rason ni Orula makaaksyon, way pagani nakaanunsyo. Way pa naman sa makaanunsyo kung bala na yun gid ang isa nga tirada sa pagkandidato bilang governor. Ang rason niya makaaksyon, tinagahulat pa siya sang endorso sang signal sang iya sa nga partido. Ito partido yan, di man basta-basta, PDP laban. Amaning partido, ginatawag mga kaaksyon nga ruling political party, ruling national political party. Basta gani partido sang administration automatic na nga mangin ruling political party na kaya ba nang ginasiling may pinakadamo nga mga miyembro. Ang lumpat-lumpat balang obras ang mga politiko dari sa Pilipinas mo. Kung na din itong administrasyon dito sila sa ilo. DMDT bla. Di mayo dito ta. Pero subong mga kaaksyon ng PDP laban ginapanggid ini sa pizza. Ginapanggid ini sa pie. Nagin slice o kung gintunga. Tangod wala pa diri sa desisyon ang COMELEC mga kaaksyon kung sinogid nga grupo ang dapat kang opisyal nga kinalahon bilang PDP laban. Ang grupo bala ni Presidente Duterte kag Alfonso Cose o kung ang grupo ni Senador Manny Pacquiao kag Senador Pimentel. Amaning aton sa nga balantayan dire. Ay si Manny Pacquiao may kasarang mani sa pagtukod sa gawalingon nga partido, di bla? Antes na katuwa ng ato sa nga patrol sa balita lo nasyonal. Ara importante ganing nabaluan sang tanan, no? Tanan. Mati ka mo ha. Labi na sa wala pa dara makapabakuna. Ari na. Tanan pwede nang mabakunahan kontra COVID-19. Tanan nga tawo sa Pilipinas pwede na. Tangod si Presidente Rodrigo Duterte amo mismo nagmando sang vaccination sang general population. Sugod na ni sa bulan sa Oktubre. Biyernes nga adlaw, Oktubre na ho. Ang anunsyo sa Malacanang subong nga Tuesday. Isa lang ang bot silingon sila makaaksyon. Sa mga wala pa dara makapabakuna, ihanda ang inyo sa nga abaga, wala man o kunto. Pwede man nga mag-umpisa na kamo pulo practice da sang tinaga nga ouch o kon aragoy. Ang dughan hanasa nga daan sa nga hindi magkuba-kuba. Bangod taran-taran, pwede na. Pwede na nga makapabakuna. Bata ka man o kung tigulang, tambo ka man o kung niwang, laon, balo, binayaan, pati pinimataan. Law ay ka man o kung guramax, tisoy ka man o kung tisay. Basta kwalipikados pababakuna, ready na. Man sa regular nga press briefing, si Presidential Spokesperson Harry Roque, ang siling bangod sa pag-abot, sang natala nga pag-abot, sang tuman kanamo nga COVID-19 vaccines, ginapaabot sa masunod kismana ho. Dapat kuno hambal ni Presidente Duterte dapat tamo naman ang mabakunahan. Kaya panawagan ni Presidente Duterte sa mga ginikanan dapat palista na temprano ang inyo sa kabataan. Ang approval sa Presidente na sandigini sa recommendation sa National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine SAR na si Secretary Carlito Galvez Jr. Hambal panyaruki sa English nga lingwahe. Vaccine is your best defense for yourself and your
community. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:23 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time Observation Report sa patrol ibaluntan na anong sitwasyon sang pila ka nga lugar sa Bacolod City, Subong. May mga tipon-tipon kung naging patigayon pila sa mga barangay. Ay, ano nagsulod sila sinipin Sarman? Aksyon dyan, Dia sa patrol. Aksyon dyan, kamusta Bacolod, Subong? Please come in. Biraon tani, kay pila na lang kabilis. Oh. Biraon tani aksyon ma'am, no? Subang ako, nari kami diri sa area sang Rosario on Gonzaga Lopez Haina. Sa among tubangan, may isa ka lalaki nagayo sa kapulisan. Kaya mo nablambal nila kung isog ka sa una lang, kag hindi mo masustenir ang kaisog mo, sukton kagibya, no? Tiaryo, isa ni ka motorcycle rider, isog paguro sa traffic enforcer, bla? No. Ati na ngayon assistant sa kapulisan, pag-abot sang pulis, ati kabalo magaling magpakitlo, oy, no? Dapat hindi ka gid mag, no? Kaya pwede lang na madala sa istorya, bla? Nga mga butanga. Istoryahan mo lang, hindi lang dalon sa isog-isog, kaya ang mga traffic enforcer nga ini, naga-implementar ni ini sila sa pagnaton nga mga traffic laws. Kung kaysa may salagin man sila, hindi man sa perfecto, pero dapat dalon lang sa istorya para wala sanggam mo. So, subong nga hapon, action Madrid sa area, sa Rosario Lopez Haina, medyo mabulbog at ring traffic code. Kita ko diho, lagko ni nga mga truck niya, no? Ni ginakargahan isang mga rescue ni gari, DRI mo, no? Galabay diri sa area. Sini nga po, perting traffic ka. Kung kapon niya, medyo liligwap yung traffic ko. Subong nga adlaw, maka-action na rin sa north going to south sang area, sa Lopez Haina, makabigri mo, dito heavy, dito heavy ang sitwasyon kung trapiko. Ang aton paghambalan na, ang mga salakyan naman maka-action na rin diri sa may west going to east direction. Laba-laba naman ang pila, mga pribado, gaya yung galusot yan sa may Gonzaga Lopez Haina, pero hindi mo gidya mabita kung kaisang ang volume sa mga salakyan, Pwerte kadamo mga kakson ang diri na galusot. May mga shortcut na diri sa tublang nga mga kakson kung nagabiyahe ka subong sa salakyan o kung may plano ka pala magbiyahe. Kung nalin ka dira sa may area sa Mabini, ang imo direksyon pakadto ka Lopez Haina. Hindi mo magdireksyon ang area sang dalan San Alusuriaga mga kakson. Ang imuon mo, pinaka the best way nga brownie mo, maliko kadriyo sa tubang blas ang isa diri ka Tire and Repair Center, malikuan na sa too, kaya ang lapo sa sinama Kakson Gonzaga, kaya para hindi na magutok sa traffic sa tubang sa Barangay 27, dala sa may area sa Lopez Haina, kaya nagpala 30 nga dabing dalan, may mga alagyan o kaya mga salakyan, gana-gana turn, may dugang mga salakyan nga nag-righter, mga Kakson. Resulta, nagaginumon-gumon ng salakyan. Kung dala pinaka-rekomendasyon mo to shortcut ka, o kung pwede man gani, kunwari ka na din sa may Mabini, bla, lusot ka na lang makadto Gonzaga, dito na lang left turn, hindi ka na din magingagaw pa sa may Galo, rather, no? Hindi ka na din mag-diretso sa may Galong area, mga Kakson. Kaya expectaron mo, kid sa ningapon, medyo maglutak ang trapiko paglabot mo sa area ng Dalan Lopez Haina. Karamo na sa ilibutan namon subong ako, nakalabot kami sa may area sa Barangay Mandalagan. Dito sa Mandalagan, medyo na traffic sa may Ramos, pero kalukar, man gayon siyang o kung makalukan ng gilayon sa mga traffic enforcers nga ginpang-assign sa Bacolod Traffic Authority Office. Plus, pag inabi nga nagafunction ang traffic lights at di makahapagan-hagan, di man nadala, no? Sa sitwasyon sa trapiko. Kung kapon, pwedeng traffic na subong adlaw, manageable, kag hindi gin man naman sa kabugat ang trapiko, mga Kakson, kaya pwede ginakarabay ang aton nga mga Kakson. Sa piyak nga, dasig lang sa amon ruta, alin kami sa may Mabini, no, sa may Galo Mabini, mga Kakson, pa-north kami nga direksyon. Sitwasyon rin sa trapiko, mag-ana, di tanto mo sila kabugata, mga Kakson. Nami ang panahon, o kanang panyempo, sa palibot sang syudad sang Bacolod, marayanaya ang panahon, ay ano ko lang dagari sa area sang Mansilingan, ha? Ibanda kung kayo may baguro nakakita, ako kayo taas taas, dalang ginbutangan sa traffic lights. Tandaan nyo may traffic lights sa intersection, antis ang backup 7. Sundo nyo yung traffic lights, hindi na magpabulag-bulag, ibasib na gulpi na kamugalig ko, kamabungguan, mga dalag ko nga salakyan, distraction na kita ulihi, mga Kakson. Inay-inay lang kung dra ka nagalusot sa may area sa Mansilingan, to be exact, from Mansilingan Road, going dito mismo sa topper sa Barangay Mansilingan, mga Kakson. Kay amo sini oras, may ara kung kaysa nagingagaw lusot, no? Pero kung driver ka, sandalag ko ng mga van, mga tracking, ano tandaan mo gid, basari ka sa Bacolod, pagsugod o kung pagpatak, las 4 sa hapon, hindi ka ginagpatuga-tuga lusot ka sa mga
main road. Kung naarakal sa may barangay Sumag, sa may Uluunan, tumlalapit sa may Talok Bay, for example, daka lang alay pundo, hindi ka di magsulod sa may Sumag, kay kabalugid ko, kag imo gina-expect ron nga kung may nagabantay nga bitaw, kung traffic enforcer, matikitan kagid. Kay truck ban na sa sulad sang Bacolod, sumugod as 4 sa ngapon, tubtob, karon mga isiklas 7, sang kundas 9 sang gabi, mga ka-aksyon. Namanason doon yung gina, kay amo nang permit kita namon basta nagagwa kami sa may sulad sa Bacolod, like pa south or pa north, damo gid nagakatakitan, kagang iban nga nagalusot, labot sa Conferential Road, kibot sila ginaparahan sila, binila konmigo nila, wala sa kabalot, tiket nila yatag sa ila mga ka-aksyon. Okay? So, paano na ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng sulad sang Bacolod, subong nga hapon na mga ka-aksyon. Sa tuturan niya matag para matibas sa mo siling panahon na. Naglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa buto sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang ining kabahin dalaban sa aton sa Lamang City. Okay, sa live stream, Milail Oligo, salamat ga monitor sa ato sa nga live stream, Alexa Fuentes. Thank you good listening kag watching. Milail Oligo, Bani Cafe, watching. Okay, salamat gid. Ana Sinoro, Homalomina. Okay, tamyaw lang ni Milail, si Vanessa Star Mayo, Jing Kirialagdon, Noel Amar, and Alex Montesa, Ana Sinoro Araman. Okay, sige. Salamat sa mga panugyan. Erwin Dicatoria Gonzales. Good afternoon, Axel Marlon, monitor lang ko di. Salamat gid. Rochelle Fulgencio Susana. Always ka monitor lang kami dari sa may Barangay Pandaron DSB, Family Baryoga. Tamyaw lang Family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Salamat. Sa Barangay Lagranhala, Carlota, sa apo ko, si Ino Halong da Lain Tiempo, hambal ni Ana Sinuro, thank you. Good afternoon, Nagsamarlon from Allen Mar Lingko. Mercy Palacios Relatos, good PM, batiin mo naman ako, birthday ko ngayon. Happy birthday, Mercy Palacios Relatos, happy birthday. Mayong hapon kay Ma'am Nona, manager from Ana Sinuro, saying thank you. Aileen Ruho, good PM, watching diri sa Gisan, tamyaw ko, Badoy Ruho, kag mga bata namon Mike RB kag Eggs C Melvin Peñafiel arana una sa balita kuno hambal ni Ana Sinuro, thank you. Didain Jonah, ang France starting 31 sa October may bayad na ang COVID test ng babulabudlay, wala kami kwarta ka no. Afia Kimeriman, good afternoon, thank you. Manjo B. Arniho mayong hapon. Okay, si Didain Jonah hambal ya ang 65 plus ongoing na sa third vaccine, taran nga brand. Pati ang J&J may second batch. Thank you, thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga passing para Nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasiwat nga nag-trap dito o nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga Dita Action Reports Afternoon Edition. Mga Evergreen Herbal
Kabalahon tara detalye sang mga balita sang aton nga mga action unit reporters unahon ta Bacolod City Hall. Mayara na sang ginatawag coordination meeting. Agin patagayon angot ni sa pagtukod sang Bacolod General Hospital. Detalye with action. Dale Salazar. Dale, may hapon please kabin. Action Mark, kahapon start na ang series of coordination meeting nga ginapatigayon ni Congressman Greg Gastaya upod man ang pila ka mga natungdan nga government agencies para ini sa pagpatuman sang layi no nga nag-establish or nagatukod sa Bacolod City General Hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Action Mark, ginpahag diri sang kongresista nga kahapon pod sini ang virtual coordination meeting ang Department of Health ara man ang Department of Public Works and Highways hagiban pa nga government agencies. No kay Gastaya ila sinigin talakay ang request sini nga technical assistance kag mga need pagid nga mga paperworks or dokumento para sa pagpatukod sang proyekto. Action Mark, ginpahayag man ni Gastaya nga ang pagsinapol is kabahin sang preparation sa pagpatuman sang lagi nga nagapatukod sang hospital. Action Mark, kung madumduman 250 million pesos ang na-include sa budget sang DOH National for 2022 budget. Action Mark, amo na siya ang part no sining pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Samtang nag-commit naman si Negrense, Senador Juan Miguel Zubiri kag si House Speaker Lord Alan Velasco nga magahatag man sa pondo para ma-realize ang ini nga proyekto. Aling tingog ni Congressman Greg Gasataya. Coordination meeting kami with Department of Health and DPWH in line sa request ko sa ila for technical assistance in line sa Bacolod Hospital, no? Like for example ang mga kinanglanon nga paperworks requested from DOH Central Office, ilang technical help man as to the selection ng site for the hospital. In discuss namon it was very productive and naghatag sila pila ka mga inputs, no. Then we will have our second coordination meeting by next week, no. This time iban pagig ng mga agencies, government offices ang amon i-invite, no. This is in preparation for the implementation of the law establishing the Bacolod City General Hospital. Actually, mga portion nila lamang sa tingin ni Congressman Greg Gazataya. Tutog ka rin nula pag isang may pagwa nga design perspective kung ano ang mangin itsura sang pagapukuro na nga Bacolod General Hospital kaya ang DPWH Region 6 sa mo ning gintuginan para maghimo sang disenyo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Iningabahin dala naman sa aton sa alas 5:43 sa ato sa ringa pagpanumbalik balikan tabang ato sa ringa patrola. Standby, balik kita pagkatapos rin. Okay, balikan ta na ang nagpadala sa dugang nila sa ringa mensahe. Si Iboy Sarabia, mayong hapon nagsumarlon, salamat gid. Elizabeth Malakagamala, good afternoon nagsumarlon, keep safe, God bless and more power to ARB. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon nagsumarlon. Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon. Okay, Jirel Gadudo, good afternoon. Okay, salamat gid. Amado Ladua Jr., mayong hapon, salamat. Ambal ni Ana Sinuro, mayong hapon kay Gov Kaga Vice Gov. Alright, makalabot gida. Ray Baryoga, mayong hapon. Okay, thank you.
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga nag-trust dito or nag-trust dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2020. Alas 5:50, maduwi ka na balaga na ganto sa iyong musa balikan ta nga to sa nga patrol. Ibalaon ta ang dugang nga detalye mga ka-aksyon. May kantadan sa ring drug buy-bust operations, no? Drug din naman yung mga ka-aksyon. Tiyang kabig maintainer, isa na rin isang nagkaradakpan sa Limareho. Ang report is may nakapalagyo. Check ta ang detalye sa niyang balita with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please Kevin. Actually, sa subong adlaw, duwa ka mga unit sa Philippine Drug Enforcement Agency ang nagkandak sa bypass operation kag duwa man ka mga drug den diri mismo sa sulad sang Bacolod ang ila nga napang dismantle action mars sa separado nga bypass operation. Ang una nga nagkandak sa bypass operation ang hanay sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental nga sa pagpanguna naman ni Agent Nicolas Gomez. Ang head sang Pidaya Negros Occidental Action Marcos Sarin, inimaybas operation ang ilaging kasa sa area sa 27th Street o 27th Street, Barangay 2, sunod mismo sang Bacolod. Kag nadakpan mismo nila pito gini action mark mga persona kalakip ng drug den maintainer nga ginkilala kay Jose Ciancua, legal ang edad kag residente mismo sa amuman nga lugar. Na dakpan man ining anom kay bantang mga persona ay sa darido ang upod di ba kaginasarigan nga action mark sa negosyo nga pagbaligya sa legal nga droga. Ay iba nga nagkadakpan amo Sanday Christopher Villa, Mark Joseph Berbisco, Hiner Dumalagan, Renato Talabucon, John Patrick Isio kag Joan Irgalgado. Sunod rin kay Gomez, ang sa isa ka tuig nga yara sa risahan sa Pidaya, ining si Sancua Action Namar o galing kay doon nagkasado sa ilo sa iya nga ginatiniran mo to medyo nabulayan ang aton nga mga otoridad sa paggandak sang operation batok sa iya. Pero according rin kay Gomez, may mga sabungan na recover, may siyang ka mga sachet ng illegal nga droga, isa ka improvised tutor, 5 ka disposable lighter, isa ka pares ng gunting, isa ka cellphone, cigarette case, kag ining 500 pesos nga kwarta o kung tinatawag ni Action Mar nga subscribe money nga na-recover sa aton nga mga otoridad. Yari si Gomez sa aton interview. Yes sir, kahapon sa aga may Ani Action Mar na ang tiyog ni sa bypass operation po sa barangay po sir. Yes sir, this morning nakuha natin sa natong subject na si Jan tag may anong pang iba ng mga drug den na visitors. Ini si
si Jose Surjan, ano ni siya, drug maintainer. Pero actually, dugay nga ni siya ng reklamo sa ato, no? I think, nilas siya pagani, araw na siya, gawa na yung pangalan. Pero walang ginato na ano, kaya ini nga pala yung mismong drug bin. Hindi mo ginasa iya. Bagan sa relative niya, kaya minsan, napawala, nalula siya tira. Tapos magbalik naman siya kung yung relative boy, siya naman mapuli. Tapos ano, gihimo niya na drug din. So, kaya na sang aga, na timingan ginaton siya, no? In fact, ganyan atong mga atong tropa na kadto, atong buyer. Pagkan invite pagani sila sa sulod mismo. Gamay lang gintan nga balay, pero full pack sila sulod. So, sila tanan, kaya nakuha natin atong subject na si Jose, kag anom pa nga mga drug investigators. Anong participation sa anon? Actually, anom sir, may isa dira sa ila na conspiracy. Oh, puli niya sa iya. Sila tuwa na mismo ang araw na nag-transa. Kag ining 5 pa among mga drug visitors mismo. Ay, nagkato na sir? Yes sir, yes sir. Yes sir. Kaya actually, na taga dira taga ibang barangay, ibang lugar sila. Okay, ma'am. Sir, ano po ka rin? May mga illegal drugs? Yes sir, may nakuha kita ng mga illegal drugs sa aton more or less 15 grams. Aton, more or less. We don't know itong ano yung exact niya na weight kay ang laboratory na mismo ang magamit ito. Sa malabat yan, si Nicolas Gomez, ang team leader sa PDEA Negros Occidental. Para sa inimpito, gilingaga na ni Sinakson Mar, dala sa may PDEA head office, ako na regional headquarters sa syudad sang Iloilo, sining hapon. Kaya tidigto na sila ipatagayunon ang swab test, kag ang mga medical requirements, kag mga ng pagpasaka sa nagkakaigo nga kaso. Kaya inaanabat yan, basta itong flash report nagkandak man sa bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency, Special Enforcement Team o kunapiraya set na ginapangunahan ni Intelligence Officer Agent Bambu Aksonmar. 5 rin ilanadakpan ang isa na kapalagyo. Ang subject na diri nga ginatagawag nila nga drug maintainer babahi, amo si Hannah Jane Gahilumo, legal ang edad, nagresidente mismo sa mga lugar. Ang 4 naman nagkanadak para according diri kay Bambo, so ini kadig man nga mga user o kung nabi nagkadto dira sa lugar kag magamit lamang sa illegal nga droga. Ang saling kandakan sa bypass operation ay kaduwa nga panalagan sa pulian kay inang ground floor action mars ang 2-story nga balay na mga 2 ka bulan na nakaligad nagkandak na sa daan sa bypass sa dakpan man to ang utod sing drug maintainer. So uli na monitor sang PDEA ay baruan nga ang kaduwa galing nga panalagan sa balay dito naman sila nagsailop sa pag-engage o pagbaligya sa illegal nga droga action man. Do puro pareho lang itong mga 15 grams man sa illegal nga droga ang na-recover sa PDEA set sila mismo nga bypass operation nga ginpatigayon siniman nga hapon. Yari si Agent Bambu sa itong nga interview dito mismo sa area action man. Iwas naman naging gamit naman ng tao nga saksi sa bastaran or drug. Bukod rin sir, masaya ka mabaho ang kalong nakakandak ka na operation sir. Yes, so ang atin nakuha dito ng utod ng isang atong drug maintainer ito po, drug maintainer man sa kalong sa una. Okay. Subong sir, ang inisila dugay naman kasi kung tudong balikan na doon, mga binula na ito sa nagkakakontring inisila dugay ba? Dugay na ginamon ito, ining baso naman na drug dendre. Bali, dugay naman, no? Kaya ginatanaw naman ng mga iban nga mga nakapirsa, mga tao mga concern nga nag-ano di sa aton, nga inform sa aton. So, muna nga ginsiki sa monitor, basin o git ang gaminting, kaga sa aton ganing may harap sa mga video sa mga actual gid nga nagagamit. Amo sino binula na sir, no? Yes, so. Sir, sino mga nagkanakpan, sir? Sa mga subjective pagkakamente, sir? Ang subject, ang drug maintainer natin, si Hannah Jane Gahilumo, kaga ang iyan yung conspirator niya sa pagbaligya mo ni si James Jonathan Ong drug. Action man naman yan si Agent Bambo ang team leader sa PDEA set. All in all sa Hanay, sa Philippine Drug Enforcement Agency, masunod-sunod 200,000 pesos nga balor sa illegal nga droga, ay ilan naman nga na-recover sa separado nga bypass operation diri sa syudad sang Bacolod karon nga adlaw. Sa totahan nga maka-aksyon, tandaan nga isa sa
Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Tulas sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:59, live extend sunod na aksyon balita evening edition. Iban nga balita way tamalabutan tutok sa action farming line with action Brian Morden alas 7. Todo alas 9 subong ang gabi. Ibati ay naman kita karon sa action at patrol basta Tuesday nga papangalagad. Alas 9:30 karon tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,